Pagpahulong sa suba sa Talisay City, ginahimo nga pamaagi sang pila ka mga gusto makapaumpaw sa tuman nga init. Samtang, colorful bridge sa banwasang nga ilog, gina-enjoy sa mga naga-summer escapade. Ini ang gintutukan ni Aileen Pedreso. Reflect, reboot, and recharge. Inikaron ang mga butang nga priority sa mga luyag mag-nature tripping subong nga tig-ilinit. Pero kapuso, hindi kinahanglan nga maggastos para makabonding upod ang pamilya subong nga summer. Ini ang ginpamatudan sang pamilya nanday Genevieve kag Sheena nga sa suba diri sa barangay San Fernando sa Talisay City, Negros Occidental ang destinasyon. Basugba kag pabugnaw-bugnaw sa suba. May niya kay cheaper. Siyempre, kung upod mo ang family mo, do ka enjoy git, tapos ang ano bala ang banding, yung gabakod, git lang inyong relasyon because nga gatililipon na makamutanan. Ihanda naman ang mga camera para sa Instagrammable scenery sa tunga sang taytay nga napuno sang painting sa banwa sang ilog. Gani ang mga nagalabay diri, maingganyo gid nga magpondo sa makadali kag mag-picture-picture. Kanami kagka colorful sang ilang nga painting. Para sa mga mahiligon sa photography, ideal gid ang lugar bilang background. Best place to work. Recommend sa mga photographers. Gani mga kapuso, hindi kinahanglan mangin magarbo para mag-enjoy subong nga summer. Upod ang mga abyan kag pinalangga sa kabuhi, pwede mangin #memorable ang summer with the nature. Upod Geruel Bangoy, Aileen Pedreso, One Western Visayas.